Sa number 4, sinigid lamang hapon sa press conference sa gitpatigayon sa DILG Secretary Iyagin Siling nga ang natukiban nga warehouse nga miunod nga mga peke nga mga sigarilyo may kaangtanan sa nadiskubrihan man nga operasyon sang iligal nga online sabong sa Talisay City sa Negros Occidental. Isa ka pulis karon ang ginausisa nga may ukon protektor sang amo nga mga iligal nga aktibidad. Gikumpirma ni DILG Secretary Juanito Victor Remulla ang ilang natukiban nga isa ka iligal nga cockfighting port sa Talisay City kag ini ang konektado man sa isa ka factory sa mga peke nga sigarilyo sa Bago City. So kay Remulla, masobra sa 740 million pesos ang balor sa mga iligal nga sigarilyo kag raw materials sa amo nga factory nga ilangan na diskubrihan. Ining iyang inhampal sa isa ka press conference sinigid lamang nga hapon sa Barangay Kalumangan sa Bago City. Base sa ilang nga investigasyon, posible nga ang nagarenta sang factory kag sang illegal cockfighting sa Talisay isa lamang ka Chinese national. Dugang pa niya, kung hindi man isa ka tawo, posible related o kung may relasyon sila. Masobra sa 200 million pesos kabalor sa mga peke nga sigarilyo ang ginaproduce sang amo nga factory. Wala man sa mga passport kag legal documents ang napulo tanan ka mga Chinese national nga nadakpan sa amo nga warehouse sa Bago City. Wala man sang ukon may 15 naman ka mga Filipino workers nga na-rescue ang PNP sa mga factory kag isa sa ila ang isa ka menor de edad. Magapasaka ang PNP sang kaso nga human trafficking batok sa mga Chinese national. Samtang may 30 ka mga tawo sa Talisay City ang nadakop sa pag-raid sa isa ka cockfighting port sa Barangay Concepcion sa Talisay City kag isa sa ilang menor de edad. Ibulbado ang amo nga bulangan sa online sabong suno sa kay Remulla. Ginausisa karon sa PNP ang impormasyon nga isa ka pulis ang protektor sang sini nga mga iligal nga aktibidad. Active police major. He is now in central custody. He is being processed at nilalabas namin ang pangalan niya in due time. Pero active police major siya. Bacolod City.